sa hotline. Umpisan ko sining nga aga maki-update lang sa Commission on Elections. Ambot rin sa Bacolod, yan daw, ay naman sige na-expect rin nga mga substitution nga matabo. Last Monday, amo tungin muno kung kang ina-deadline sa pag-file sang opposition, especially sa voters registration applicants or application. Ibaluon ta ko mayara ginman, no? Kag buwas amo ini ang scheduled ERB hearing. And joining us this morning is Atty. Kathrina Caña, ang COMELEC officer sa Bacolod City. Attorney, how are you? Good morning. Good morning, Aksyon Art, and good morning sa Nagapamatok sa inyong programa. Salamat kid sa time, no? Sa nga ginatag mo sa Aksyon Radio Bacolod. Kumusta ka, ma'am? Okay lamang, Aksyon Art. Nag-prepare kita para sa aton nga election registration board hearing na patigayon para buwas. Okay. Now, that's number one nga gusto ko i-update. Pero, by the way, last November 8 was the deadline para sa pag-file sa petition or opposition na doon sa Bacolod City may aragid man nga magin-opunihan nga mga voters application. Yes, may ara kita, Aksyon Art, no, sa 33 ka applicants ang ilang application for registration gin-oppose. Ina sila tanan Barangay Bata na siya, Aksyon Art. Barangay Bata, other barangays, no, aside from Bata, why na? Wala na, Aksyon Art. Concentrated sila sa Barangay Bata. Barangay Bata. Noong special, gining Barangay Bata, ano. Anyway, buwas amon na siyang isa sa talakayon nyo. Meaning, atong iban nga mga application sa out of 8,000 plus sa sulod sang 15 days, dala ni sila, ma'am, sang ipatigayon ninyo nga ERB hearing, buwas. Yes, Aksyon Art. Dala na sila tanan ng aton nga applications during the extension sa aton nga voters registration nga 8,212 upod na siya nga inog here sa aton nga board sa buwas na adlaw. Sa amo ni kadamuon, ma'am, would it be possible nga isa-isa kadlaw buwas matapos ni dayon ang ERB hearing? Actually, Aksyon Art, ang aton nga ERB hearing, ina siya 1,000 per day na siya nga aton na schedule sila not to exceed 5 days. Ako na siyang schedule natin sa ERB. But kung may mga opposition, ginauna ina sila naton, Aksyon Art. So sa buwas, kay tungod nga 33 sila kabilog, gin-isa na lang natin sila kaadlaw nga aton kay here kay ginataga summary hearing na lang niya nga aton nga ERB. So ginatagaan lang natin sila chance sa aton nga mga aplikante to show nga proof na i-approve ang sang ERB ang ilang application or proof against the opposition sa ilang application. I see. So, expectedly, buwas, kung may ara ginman basis na dayon ng ERB, then aktuhan ina siya apparently. Yes, Aksyon Art. Now, ma'am, kundi November 15, mo di siya ang last schedule for substitution sa mga kandidato. Bacolod City, daw idea, no, sa mga nagpareser, although next Monday pa man to ang deadline. So for Aksyon Art, wala pa sa subong pwede naka-file ng any substitution o withdrawal sa iyang COC diriya sa may Bacolod City. Okay. So after ERB hearing and sa buwas, what will happen next kang nanong mga preparasyon sini? After sa niya, wala ni ginahulat natin, no, Aksyon Art, ang ERB hearing natin, e pagkatapos sini, ma-determine natin kung pila kabilog na presinto ang kabilogan sa Bacolod City, ang clustering sa natin na presinto na para pagagamiton sa eleksyon na Aksyon Art. So, amoy na ang masunod na ulubrahon sa Comelec towards the election day na sa Aksyon Art. Kaya amo lang ginahulat natin, amo na gani nga kabudlay kung kaisa kung may mga extension because ang ato nga trabaho nagkakaipit bala. So hopefully matapos na kung makalagas kita sa deadline man nga as set by the Commission Action Art. Pero ang ginalantaw naton because nga may hara sang gintaas sa number of voters for Bacolod City, possibly may mga changes gina sa clustering isang presence.
Yes, kada election action art, wala ina iya nagaparehas ang presinto nga gina-cluster naton o kami mga guidelines kita. But sa subong, because nga sa rules naton, ang isa ka clustered precinct should not be more than 800 voters no, compared to the last election na 1,000 siya registered voters. Sa subong, it's only 800 per clustered precinct. So, gina-expect natin nga madamo ang aton nga mga clustered precincts to function on election day na. Aha. Ma'am, pero of all the schedule, kundi nagligad to sa website sa COMELEC available ng names no sa mga kandidato. May ara gyapon sila leeway or pwede pagyapon ang mga kandidato especially kung may mga gusto sila correction nga ipatigayon sa mga information balang ara sa ila sining gin-sumiter sa inyo. Wala na action art because ang last day para sa mga petition for correction sa name to appear on the ballot natapos na sa Monday, November 8. So, wala siyang last day. Okay. And during the filing of the COC, na-inform naman nato ng aton ng mga aspirants kay ato na sila pa-receive sa mga notices naton. In fact, sang pagka October 10, no, the day after the last day for the filing of the COC, nagkanto inadiri sila sa aton ng opisina para mag-check sa aton nga encoding kung insakto ang aton nga pag-encode sa ilang mga names to appear on the ballot na siya. And then they were also newly notified na they have until November 8 to file for any correction on the name to appear on the ballot action art. Okay, okay. But why pa man sa mga memorandum because ang aton sining election law nagasiling ang mga kandidato hindi pa man sila ma-cover gid sa mga dapat ginabawal pa nung ginahimo subong especially nga pagkampanya sa social media since hindi pa man sila officially why pa nag-start ang pagkampanya para sa kandidato. Yes, action art because of very specific nga ito yung rule, wala na kita sa premature campaigning. And if you notice action art, wala na sila natin gali ginatawag na candidate sa subong, no? Okay. Ang nilatawag sa ila, no, aspirant sila action art. Yes, aspirant. Because they can only be considered as candidate no, kung nagmag-set in na ang aton nga election period action art. Aha. So anyway, bisan anong kampanya na karaban subong mo gina no kuan na gyapon karavan sang aspirant ini pa kampanya. Yes, action art. Anyway, Atty, why lagi man ko concern unless nga basi may ara ka ipalabot sa mga pumuluyo diri mga butante sa Bacolod City. Wala naman action art no ang tuhulaton lang nila ang matapos namon ang pag-cluster sa aton ng mga presinto kay makapagwa kita sa mga project of precincts para mabalaan nila kung ano sila nga cluster precinct kag kutiin sila makadto nga mga voting centers na naton action art. Anyway, ang ilan na nga mga presinto makita lang nila sa website once na ma-finalize na ang tanan yung mga registered voters naton kaya makasubmit na kita sa aton yung mga project of precincts sa COMELEC nila action art. Okay, so amo nang hulaton nila guro no pero hindi na siya butang balon nga nagligad to kundra kang eskwelahan dra kang kwarto nagbuto say man naghihapon basi kung maglain ang clustering kag gisapyak ka naman nga cluster madala. Yes, action art walang nato gina-remind lang sa ila nga inibot siguro nga kung last election dira ka makasunod nagboto dira ka magpakadto. So kay dalain-lain ang aton dalain-lain ang aton nga clustering sa aton nga precinct. Ang tanaw nila ang clustered precinct na siya, clustered precinct na siya na ara na da ang aton ng mga established precincts. So may ang acknowledgement precinct inabutangin na namo tira ang ilang at presinto. So ina nga presinto is not na clustered precinct but the established precinct uwiin sila nga butangin nila nga mga ngalan. So ina ka mga established precinct ina cluster ina natin during election day. So ila pangitaon isang clustered precinct kaya may mga notices magbutang sila no mga posters kita na ginabutang sa aton yung mga voting centers kung ano nga mga established precincts ang unod sa isa ka cluster precinct action art. Okay, okay. So in a way, on that note, salamat gid attorney kag halong gid permi good luck sa inyong trabaho dira sa Commission on Elections. Salamat action art na yung aga. Aksyon Hotline.